Kaag sa good vibes, ang iban sa aton paborito nga kanon ang talaba. Pero nakahibalo ka mo bala nga at least 8 months ang kinahanglan para ma-harvest ang talaba? Yaring report. Duhalos bisan diin ka magkadto, may nagaulhot nga baligyaan sang talaba. Kay man, kadamo sa manugkaon sini. Ang preska nga talaba, nga bagulang harvest, itusmaw sa nagabukal nga tubig sa pila ka minutos, isaw-saw lang sa sinamakan, goods na. Ang Hinigaran, ang isa sa mga popular nga balaklan sang talaba. Diri sa Hinigaran River, kadamo sa mga floater. Sa sini nga mga floaters, may mga nagasagod sang isda, may ara man sang talaba, kag isa na dira, ang pamilya Escaro, nga isa sa mga nagapanag-iya sang floater diri. Sa talaba na ginbuhi sa mag-asawa nga Geoffrey kag Elsa ang ilang kabataan. Halin sa pag-alsada sang talaba, subong naga-culture naman sila. Sa una, naga-alsada lang ko. Tapos ginalibot ko sa Isabela. Ang talaba? Ang talaba. Tapos, paano nyo pinsaran nga magsugod ng inyo, Gidya? Sa ano na yung bata ko, nakakuan obra sa guwa. Kaya mo na yan ako project. May floater na gid. Floater. May isda na, may talaba pa. Halin sa pag-alsada, sa una, nga pag-alsada ka lang baligya, libod, inyo na gitsubong niya. Oo, mo na yung produkto ako na lang nagaba. Kami na lang ni Mr. Gabaligya sa Isabela. Istorya sang iya Mr. nga si Geoffrey sa Isabela pa nila ginadala ang ilang nga talaba. Halin las 8 sang aga, ara na sila didto. Wala pa maglas 12 sang udto, makapaubo sa sila sang duha ka kaha sang talaba. Si yung amon niya ni Mrs. Yung amon di yung produkto. Daway naman kami siningang ginabaligyan na amon man sa iban. Kami na lang yung baligya sa... Ita-diretso ka mo mismo garik ta baligya? Kami lang diretso baligya. Amon ginaatado namon sa lamisa. Tapos mega pa bakal man lang lapit sa amon. Pila na katuig baligya ang gaga talaba ka mo, sir? Lawig na eh. Lawig na... Kaya lawig na ang baligyan eh. Kasi Mrs. na primero baligya. Bangod sang talaba, napaeskwela nilang ila siyam ka mga kabataan. Kagang iban sa ila, nagatrabaho na sa iban nga pungsod. Gani, nakasugod man sila sa ila kaugalingon nga floater. Hindi lang talaba ang ari diri, may mga isda pagid sila. Pareho sang mga bangros, inid kag kikiro. Si Jason, ang isa sa mga kabataan nila nga nagapangamot sa floater. Hindi man kuno basta-basta ang pag-culture sang talaba. Kung ano kadasig inikanon, amo man sina kalawig patubuon. Ang minimum, 8 ka bulan. Ginatuhog ang mga bakante nga aluka basang higot, ginabulad sa init, kag ginatanom sa suba. Sa panahon nga season sang similya. Kagamo na maulat kasang season nga tig similya sang talaba. Saan una sa? Mga tigululan, mga May. Oo. Sugod sa May, June, dira. Na, April, May, June. dira ka gina dapat makuhan. Katungod, Kaya mo na ya season sang pang similya sang talaba. butang mo na nasa sa tubig? Pabutan na sa tubig. Kagamo na matubuan lang. Kag sa bungol nga suba sang Hinigaran, manamit kunong ila talaba. Kung magsiling ka nga bungol, hindi konektado sa kabukiran ang ini nga suba. Ang floater nahamtang sa area nga nagasamo ang tubig dagat kag tubig sang suba. Dre nga suba ya Hinigaran na nang nami ang panimilya sang talaba. Kasi iban nga suba daw hindi man nami panimilya sang talaba. Oo. May lapos nga nga tabang. Dre bungol nga suba. Bungol? Dagat gitu. Bungol? Nga bungol daw. Way lapos alin sa bukid. Ay, okay. Amo na. Sa bago mo na may lapos sa bukid. Ari wala niya sa bukid. May mailan. Okay. Kung kisa, nagakatuigan pa antes ma-harvest ang talaba kag pwede na makaon. Gani next time, nga magkaon ka sang talaba, pasaburi maayo. Paminsa na lang, nga pagpatubo sina, daw amo-amo lang kalawig sa pagdala sang isa ka iloy sa iya nga bata sa iya nga tiyan.